Online sa hotline. Online sa hotline. Ang sawahin sang DepEd Regional Office may meeting pa sila ni Sir Culyares, ang ilang spokesperson. Tigayo sa alang-alang, ti karon na lang kuno, pero ariho iniyati mga teachers gining amo ning nagauyat sang tagsa ka mga classrooms. Ambot na ni ang paabuton takon kuana, no? Pag umpisa na sang klase nila, sigurado magdagnas naman ni si teacher. Ari sa aton nga linya magka-aksyon karon niya nga morning. Joining us over the phone is Ma'am Grace Villar sang Negros. May aga si mo, Ma'am. Welcome diri sa Aksyon Hotline. Good morning, sir. Hopeg sa tanan nagsalamati sa Action Radio. Labi na gid sa mga pumuluyo sa pagbaso na. Diri sa Mansilingan. Salamat gid mo siling ko, Ma'am. Ari naman dako naman nga problema nagligad tong nastoryahan talang kung paano ang bago naman nga kurikulum nga impatuman under K-10 ang kinaksanay sa mga sa sulod sang classroom sing una nga mga learning materials nga dapat ay gid bisan pictures. Subong yagin isa lang kaagi sang sining baha o ang ginastoryanta kun paano naman dagnasan sa mga teachers sa mga classroom agod sa pag-umpisa sang klase na? Amo na sa gani ng Sir Art, no? Actually, before magsugod ang class 29, first day of class, good man tayo, no? First, ng 28 pa lang din ulan na, pag may declaration na si Mayor na wala lang anay classes ang 29. So, Okay. namangkot ko sa mga grupo naman, yung mga teachers sa Teachers Federation, sang the College City Schools Public officers, nang kung kumusta ng ilang mga classrooms, kung kumusta ng sitwasyon sa ilang mga schools. Pagkadamo, gid sa mga teachers ang nag-report ng ang ilang mga eskwelahan ng ginsulod gid sang baha. Pag hindi lang siya simple lang nga baha-baha, kundi kataas gid sang baha sa ila. Sus. Ang banago, ang sangob, ang pahanukoy, ang sumag, even ang handumanan na sulod sila sang baha, ang silisa na sulod man sa mga baha. So, ang baha, lutak yun ang sulod Ay, sang abaw. classroom. Nabalang ready ka na, nakapang floor wax ka na, basta yung baslan ka sang amusin na. Kinagaka-stress with the mga teachers, But then, kalamisi na iya mo, it's the first call na iya mo nga hindi natin napaiway. So, amo nang problema sa mga teachers kay sila gid dyan, Sir Art, ang nagkadto sa eskwelahan kay nagdagnas. Correct. Ambot kay alangan mo na karon ipatawag ang parents. Amuling ka mo di anay kay para mas kabataan nyo. Ang lain sila ko na maestra pa ni mabayad sa manug bulig sila namang limpyo. Isa man na sa mga strategy ni teacher, no, kung paano yan na i-announce sa mga parents ya sa pangayos ang bulig, but hoping amo na naghambal gid ko, nag-post na ko na sa Facebook ko no nga let's save our classrooms from floods. So let's help our teachers nga mag-clean up sang ilang classrooms para sa sa klase. But then, for example, subong Sir Art, although may executive order kita nga may class suspension, but the teachers are reporting in their respective area or schools para sa pag-clean up and preparation sa Monday. But then, ang ginatamintar ko, what if buwas, Saturday, Sunday, ulanon kita, tungod sa pag-asa, nag-forecast nga managsulod naman si Hana sa aton. Sus. So, sulit-sulit nga pagpanglimpyo. Anyway, amo nang papel sang teachers, i-secure yagid ang iyang classroom. Kadamo sa mga classroom, naging gamit man, o schools naging gamit man, evacuation center. Gani. Ko lang man nga pahigayon na, no? Sa mga evacuees bala, palihog, halungan naton ang classroom nga aton ginatiniran. So, naisa ko nga ka-teacher nga kilala nga sa Banago to, naglalain din sa kaginsudlan ang iyak room sa mga evacuees, ang electric fan nagkalaguba. Adjus. Kami clean as you go man bala, kahit tigil accommodate ka mo da, kaging preparahan man ni teacher. Hindi nyo,
halungan man tani ang damit ni teacher. Mhm. Kay ang kung maghalin na, ikayuhon man bala kay para man na sa inyo mo. So amo lang nang ginapangayo ko lang kay concern man ng mga teachers. Kulang na kami sa electric fan, gubon pa ninyo ang electric fan dira or whatever na nabutang ni teacher. Kita hassle naman na sa part ni teacher. Kung hindi man na iya sa labson sang school or base hindi man na iya mamalayran ang syudad or ang barangay sa napangguba nila, no? Hoping bayran nila tani isang barangay. Tigaling nga, amo na bla kalamidad na ya, pero ang pagguba sa electric fan niya, hindi niya hindi niya kay dala pa sang kalamidad, kundi disgrasya niya kung kapabayaan sa nagamit sina. Sa nagamit sina. Ang suffer si teacher. Pero nakabati ko sa communication halin sa DepEd Bacolod na ano sila sa mga schools kung sino ang need nga mag-flashing sang room. Kaya nakakoordinate sila sa Bureau of Fire. Okay. Kaya sa Bureau of Fire, makadto sa mga schools, sa mga flash, sa mga rooms, labi na mga lutak, balahaw. So, ano ko man na ang mga, kasi wala na disseminate sa ila or mga, depende man na sa mga principals sa school heads kung sa ilang communication mo. Pero sa amon diri sa school, sa Kabubuason Elementary School, I've heard from our principal nga nag-post sa GC nga kung need ba lang namon diri sa school ang mag-flashing sa mga classroom kay si Bureau of Fire mabulig. So far sa amon, wala. Diya tubig lang ang nagasulod pag wala di sang lutak. Pero nalabot man siyang tubig ang inyo eskwelahan? Oo, kaya tiyang sa dalan ba lang nga tubig, pwede na di sa sulod sa eskwelahan. So tanan nga klasyon, wala labot siya, Sir Art, ang baha. Bisan hindi pa yung magbaha, ulan lang niya, mabaha din ang eskwelahan dire sa Kabubuason. Kaya tungod ang mga atop. Uy. May mga rooms ng gabusawak ang atop nga wala pa din nalabot. Na materialize obra. Although nga isa sang naman sang brigada is tayo repair of the roof sa mga classrooms nga needed urgent. Pero hindi na siya madali-dali sa isa kasi natapos sa mga purchase pa kasi mangita pa masugod naman ang klase. So amo na bala nga daw hindi gid maanhan bisan tapalan mo ka Volcasil do hindi na gid madala sa tapal sang Volcasil dira no. Amo na may mga rooms kami nga gasagawak gid kung nag-ulan. Timakon mo na unahon pa ang pangkakastos ng design sulod ang atop galing dapat unahon ya tapalan. Oo man. Siguro gani amo na siguro tani bala ang monitoring tools nga ihatag sang DepEd no. The chairs complete. Okay. All the rooms, nang wala sang dripping roof. No mo na pani, ang nila nga i-check sa school. Hindi i-check nila ang mga walls, there na bala, wala na sa mga destructive materials inside sa classroom. Amo na yung ila. Pero di ko nagatulo, bisan empty na kag-bare ng mga classroom. Kung nagatulo, destructive gid sa Japon. Mas sobra pag destructive sa mga estudyante kag maestra kay di alangan mo na ang balon ka maestra. Sige lang, agwanta ha. Class, hindi lang ka mo magaling sa bangko. Niya agwanta lang ang tulo Pamayong lang ka mo dira. Hindi ka kita to na nakapugo sa imo desk. Kaya may payong ka. Text to pad mo ya karon. Kay hindi lapitan na lang ka mo ko. Although vision may distance, mamalabot naman sa tulo sa payong mo Kay disgrasya di sa kabata kung magkaladan dito sa loob. Correct na. Amo na galing nga silingkutan ini sa taga DepEd. Abi in an honest to goodness tani nga evaluation bla mo na lang na istoryahan ta hindi kay ginuna nyo pa inyo yang pagpanghawan ako nanon da sang mga tapik sa mga actually kung ako yung maglantaw akuan gini mo makabulig niya para sa mga elementary, especially elementary ang ini mga reading materials visual aid nga pwede gamiton sang teachers. Pero anyway, Ma'am Grace, kay ma-check man ko ni sa iban pagin nga mga officials naton sa DepEd sa barangay kag sa city kung anong mabulig Manila paagi sa committee ni Councilor Al kay tinginanglanon man amon din kakita yang para na siya may mga labnang ni karon di ni pagbuligan sang city, hindi pagbuligan sa Bureau of Fire, hindi pagbuligan sa barangay.
alagunto ni maestra pag opening of classes sa palabuton nga Lunes, bro. Action Hotline. Basi Domingo pa lang guro, masalakit ang taludtod sa maestra sa ngala pangawanda. Di pero kung sobra ka damol na karoon na nung nabi ka maestra, suluhon niya. Ma'am Grace, anyway, keep posted lang ko sa inyo kung makontak lang ko from time to time sa imo man. Kay basi may mga concern pa bladugang mga teachers, magluwas sa siningin na estudyanta kay ina nga mga buslot, iya nga mga atop. Ma'am Grace, salamat gid sa imo tiempo ginatag karon nga morning. Salamat man, Sir Art, sa kagayunan na ginagawa mo sa amon nga nabatian ang sitwasyon sa mga teachers diri sa Bacolod City. Salamat. God bless. Halong gid ma'am, halong. Sige, tama man, Sir. God bless. Action Hotline. Now,